Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Biyay sa mga sakayan pagwa ang pasulod sa Negros, suspendido na bangod sa bagyo. Duha ka mga NPA patay sa encounter sa Himamaylan City. 76 tanan ka mga dialysis patient nalatnan sa hepatitis C sa BQMH. Motorcycle rider patay matapos mabunggo sa salakyan. Kag sa good vibes, mga babayi ginatraining para depensahan ang ilang nga kaugalingon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginapaabot nga sa masunod nga semana ang pag-release sang bonus sa mga casual kag regular nga empleyado sang gobyerno probinsyal. Ginahanda na karon ang payroll para sa tig 65,000 pesos nga bonus sa mga empleyado. 25,000 pesos diri ang Collective Negotiation Agreement Incentive. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, gikan sa savings ang MOOE o kun maintenance and other operating expenses. 25,000 naman ang gikan sa IBES o kun ang incentive benefit for exemplary service. Suno kay Diaz, nagpasar sang supplemental budget para diri kag ang ginkuhaan nga pondo ang savings sang probinsya. Damlag pa napunduhan na ang 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive nga nalakip sa annual budget. May pondo naman para sa 10,000 pesos nga SRI o kunang Service Recognition Incentive pero ginahulat pang memorandum circular gikan sa DBM para ma-release ini. May 3,400 ka mga empleyado ang magabaton sang tig 65,000 pesos nga bonus. 3,000 pesos naman ang gratuity pay nga pagabatunon sa mga yara sa idalom sang job order kag contract of service kag ma-release sa tion nga may clearance na ini. So ang aton niya next week ang 25 dungan na siya release starting Monday hopefully. Kung paano ba yung ang mga casuals and regular, how about Yes. ang mga COS and GOs? Well, we have legal prohibitions no to give to JOs and COS. Kung pwede lang man nga NDB no. Ang aton allowed sang law is ang gratuity pay which we also are ready napunduhan na sa aton nga probinsya. Sa number 9, pati mga nagapuyo sa higad sang dalan ang dapat man nga mabakunahan. Inisunod siya kay Dr. Chris Orongo ng Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center. Nalabyan niya kay Ina sang aga ang ini nga pamilya nga nagapuyo sa gwa sang daan nga building sa 6th Street sa Bacolod City kag nagabaligya sang pagkaon. Sang Iagono Sisa, natukiban nga pila lang sa ilang nabakunahan. Gani iya sila nga ginhaylo nga magpabakuna. Nagpasalamat man ang ini nga mga pumuluyo nga mga taga Escalante City nga nabakunahan sila gilayon. Sunod sa kay Sorongon, bangod sa taga Bacolod ang ginabaligyaan sang sini nga mga persona sa pagkaon. Dapat pati sila vaccinated man. Exposed man sila katama kaya lang sila sa higad sang dalan naga-star. O expose gid sila katama kagti isa pa sige ni sila biyahe kagkadto sila di sa Bacolod. So bot sa lingon ang negosyo nila ginaserbihan nila mga taga Bacolod man ila ingid ako ang nagaserbe sa aton nga taga Bacolod protektado kag bakunado. Sa number 8, padayon ang pagbakuna sa Negros Occidental subong nga adlaw. May masobra sa 48,000 ka dose ng COVID-19 vaccines ang na-release para sa sulod sang duha ka adlaw. Pfizer, AstraZeneca kag Sinovac ang napadala sa 27 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang pagpatigayon sang pagbakuna sa buwas nga adlaw magadepende na sa lakat sang panahon. Damlag pa nag-abiso na sang pagpaiso sang bayanihan bakunahan 2 sa Disyembre 20 tubtob 22 sa mga lugar nga apektado sang Bagyo Odette, kalakip ang Region 6.
Pero nagpadaan ng pagbakuna sa Negros Occidental bangod nga napadala na ang mga bakuna kag na-deploy na ang mga vaccination teams. Samtang suno kay Diaz may natalana kuntani nga mag-aabot nga COVID-19 vaccines sa Negros Occidental nga ang expiry date sa katapusan sang bulan sang Disyembre. Pero nagsulat ang probinsya nga hindi sinipagbatunon ang amo nga batch sang bakuna. Ang nag-abot nga batch sa January 2022 pa ang expiry. Suno kay Diaz, luyag man sang Negros Occidental nga ang paggagamiton nga bakuna para sa mga pumuluyo may mataas pa nga potency. Sa number 7, nok po maghulat na lang sang order nga no jab, no job para sa mga kapulisan. Ginpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga ila karon ginahulat ang written order gikan sa Campo Crame angot sa ginpahayag sang Chief PNP nga iya ipatuman sa kapulisan ang resolution sang National Interagency Task Force nga no jab, no job. Natala na nga mag-release ang PNP sa memorandum angot diri matapos man ginpahayag ni PNP Chief General Jonardo Carlos nga sila ang maghimo sang tanan nga pamaagi agud ihaylo ang kapulisan nga magpabakuna. Sunod sa kay Donasco, sa 2,386 nga kapulisan sa probinsya, 23 na lang ang wala mabakunahan o kung less than 1% sang kapulisan sa Nokpo. Ang ini nga mga pulis ang sunod sa iya, mayara man sang rason para hindi magpabakuna. Mahimo man sila sa gihapon na sunod sa kay Donasco nga magtrabaho o galing. Kinahanglan nga mag-submit sila sang ilang negative RT-PCR test result sa kada duha ka semana sunod sa kay Donasco kung mag-abot na ang order. Wala man sa karon sang COVID-19 active case ang Nokpo. Sa number 6, 62 anyos nga motorcycle rider patay matapos makabunggo sa AUV sa Barangay Alihis sa Bacolod. Dead on the spot sa tunga sang pedestrian lane ang 62 anyos nga rider nga si Julius Ferrer sa makabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa itom nga AUV sa St. Vincent Alihis Mansilingan Road sa Barangay Alihis kainasang aga. Suno sa mga nakakita, naglapaw sa iya nga lane si Ferrer kabangdanan nga nalabot niya ang nasugata nga salakyan nga ginamaneho sang 31 anyos nga babayi. Sandig sa pagpangusisa sang traffic section sa Police Station 7 padulong sa Mansilingan ang motorsiklo kag nag-overtake sa ginasundan nga salakyan sa makabunggo sa AUV nga pakadto Alihis. Yara na sa custody sang PNP ang nag-surrender nga driver sang salakyan. Sa giladagan, ang auto ya okay, ang motor ya mo yung kuan, ang medyo dasig-dasig siyang nagtugata mo. Agaw len siya pa nagtugata. Tamo wasak ya kamo ya, wasak ya. Sa number 5, isa ka anay katapos ang CAFGO tiro patay sa ginapatian katapos ang NPA. Isa naman ka persona ang ginpatay kahapon sa Barangay Bandila sa Banwa San Tuboso kung sa diin may ginpatay man nga trabahador sa furniture shop sa nagligad nga adlaw. Ang mga suspect amo man sa gihapon ang ginatudlo karon sa PNP nga may kahimuan sa pagpatay kahapon sa 54 anyos nga si Ponciano Carbajosa nga isa ka anay kagawad kag anay miyembro man sa CAFGO. Suno kay Staff Sergeant Eugene Kanki, nagapanglakaton lang papauli si Carbajosa sang siya ang ginbanggaan sang apat ka mga armado kaginluthang sang makapila ka beses. Suno kay Kanki, ang mga armado nga nagluthang sa kay Carbajosa amuman na posible may kahimuan sa pagpatay kay Mariel Incarquez sang Lunes kag posible ginpatay nila ang ining mga persona nga may sala sa ila. Mahimo mga miyembro sa New People's Army ang may kahimuan sang krimen suno sa pulis. Sa number 4, duha ka NPA patay sa engkwentro kahapon sa Himamaylan City.
Ginkumpirma ni Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, nga duha ka miyembro sa New People's Army ang napatay sa nagluntad nga engkwentro kahapon. Sa tunga sang Army kag ginabulubanta, napulo ka mga miyembro sang NPA. Suno kay Apitong, nagpatigayon sang combat operation ng Army sang ila makaengkwentro ang mga rebelde. Dugang pa ni Apitong, ang ila nakaengkwentro amo ang suspect sa pagpatay sa LGU employee sang Himamaylan nga si Elmi Pacheco nga ginpatay sa iya sinipuluyan sa amuman nga barangay sang Sabado. Nakahatag sang impormasyon ang mga pumuluyo suno kay Apitong kundiin nagpalagyo ang mga NPA. Amukon nga ang nakapatigayon man sang combat operation. Paday ng hot pursuit sang Army sa mga nakapalagyo nga rebelde. Sa number 3, 76 na tanan ka mga dialysis patient ang nalatnan sang hepatitis C sa nagluntad nga outbreak sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sunod sa tagdumulan sa ospital, ila nga igahatagan sang libre nga laboratory exams kag bulong pati na refund sa ilang medical expenses ang mga pasyente. Ma-report si Nico Delfin. 76 sa 368 ka mga dialysis patients sa Bacolod Queen of Mercy Hospital ang nalatnan sang hepatitis C humalin sang bulan sang Hunyo. Ining napatod sa hearing sang Committee on Health nya ginpangunahan ni Councilor Cindy Rojas upod man sa mga tagreklamo kag tiglawas sang BQMH kag Department of Health kahapon. That's why I requested for them to write an incident report to the Department of Health para maimbestigahan ning nga butang, no, because this is a serious matter to, if we really think about it. Kaya hindi niya isa or duha lang. We're talking about 76 patients infected with hepatitis C, no, in a span of 6 months. 6 or 7 months starting June. So outbreak na ni siya. Pero hindi pa mapatod bisan sang pamunuan sang ospital kung paano kag diin nagsugod ang outbreak. Ila na inigintagan atensyon pinaagi man sa libre nga konsultasyon, laboratory examination, bulong kag refund para sa medical expenses sa mga nalatnan sang balatian. Na mo mapinpoint yun ang exact cost kay yun nakaharap man kamo during the session. So we find all the possible ways, hindi kami nakita. But despite that, sabto nyo na. Sabto naman, kinatabo sa amon. Even bag-o sila or daan sabto naman. You suspect halin sa blood transfusion? Hindi man, nagigilis man sila gloves, alcohol man sila. Suno kay Alma Desabelie, nga nagatiglawa sa mga pasyente, nagakalipay sila nga makaligad man sang binulan nga reklamo nila sa ospital na tigayo na gidman nga nasabat ang ila problema. Kuwan pa kami kung ano ang mga demand namon. To una sa tanan, at least ang ila concern when it comes sa ila hepatitis C nga ginabatsyag subong, nakasugod na. Ginrecommend naman sang komitiba nga dapat mapaidalom gelayon sa inspection sang DOH ang ospital, ilabi ng bahin sang hemodialysis center nga ginakadtuan sa mga nalatnan nga pasyente. Mga titanan na sila, mga dialysis patients, mani sila tanan mo. That's a comorbidity. On top of that, ma-infected kapag isang hepatitis C. That is another, ano naman galastuhan naman on their part, no? Wala labot sa financial, ang mental anguish mo. Ang imo nga problema nga dialysis ka na, may hepatitis C ka pa da. For me, gidya kami machine as separated for infectious patient. Hepatitis C, mga 6 machine. Nagdugang kami set aside additional machine para ma-cater na sila. Initially 6. Sang wala pa yung mga cases. Ang tiglawasang DOH Regional Office ang nagsiling nga natalana na gidman sila nga magapatigayon sang inspection bilang kabahin sa requirement sa pag-renew sang permit sang ospital. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang mansig handa
para sa Bagyo Odette. Mga disaster team sa tunga sang malain nga tiyempo kag kun may pagbaha. Nakahanda naman ang mga katapo lakip ng kagamitan sang disaster team. May mga sangasang kahoy nga ginpang-utod. Sa Banwa sang Kawayan naman nakahanda ng mga food packs and kaso nga may evacuation. Gin-reactivate na Municipal Disaster Risk Reduction Council sang Banwa. Suno kay Mayor John Ray Tabuhara, may 5 ka mga barangay nga masami ginabaha ang ila nga ginatutukan. Sa Cabancalan City naman, nagsapol na si Mayor Pedro Zaico para mahandaan ang posible pag-igo ni Bagyo Odette sa probinsya. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, ginaabisuhan ang tanan nga pumuluyo nga mag-aligmat kag maghanda kung kinahanglan nga magsaylo na nga daan sang lugar para malikawan ang anuman nga halit. Labaw sa tanan, ginahaylo ang mga pumuluyo nga magpangamuyo para sa probinsya. All of us should by now be ready with our food provisions, get ready nga just in case kung ara ka mo sa mga hazardous area, ma-relocate na kita, no? Secure our things, transfer ang aton nga mga kasapatan nga basi magkalalunod, subong pa lamang, no? Okay lang na nga nagsaylo na ta kag wala natabo. Ang would like kung matabo kag wala kita ka preparar, no? So let us all be prepared for the worst case scenario and pray for the best, no? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bugos nga isla sa Negros, agit paidalom sa Tropical Storm Signal number 1. May mga sakayan pati ng mga pasahero nga na-stranded sa puerto. Bangod, suspendido ang biyahe sa tanan nga mga sakayan sa bugos nga isla. May report si Nico Delfin. Nakabiyahe pa kainas ang agang isa ka fast craft vessel halin Bacolod pa Iloilo. Pero alas 11 sang aga, wala naging tugutan sang Philippine Coast Guard Bacolod ang biyahe sang tanan nga passenger vessel nga nagabiyahe Bacolod Iloilo Dumangas vice versa sang ginpaidalom sang Pag-asa ang bilog nga isa sang Negros sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Suno kay Chief Petty Officer Louis Campaner, commander sang PCG Bradco Substation, ila na ginpanugyan sa mga tagdumlahan sang shipping lines nga makigangot sa ila agod matugutan ang mga passenger vessel nga makapangita gilayon sang shelter. Marco di apat, masing matik-shelter may malen na sila. Aton nga sila mga rolling cargos, 22. Aton nga pasero ga pinulit tanan. Nauna na ginsuspend sang Coast Guard ang biyahe sa mga sakayan nga nagabiyahe padulong Cebu sa port sang Escalante, Sagay kag San Carlos City, bangod man ginpaidalom sa signal number 1 ang Cebu tugas ang Bagyo Odette. Sa Negros Oriental, ginsuspend man sang Coast Guard ang biyahe sa mga sakayan padulong Cebu kag Zamboanga del Norte. So ang aton deployable response team natin sir naka-prepare naman, ang aton mga floating asset like aluminum boats and rubber boats natin sir. Naka-standby naman sir for deployment. May araw makita sir nga mga Philippine Coast Guard auxiliary, mga natin sir volunteers nga naka-standby man sir. Just in case nga may mga floodings. Ang Negros Occidental ang isa sa mga probinsya nga gindala sa storm surge warning. Ginapaabot nga yara sa isa tubtub 2 ka metros ang kataason sang storm surge sa baybayon sang probinsya. Gani wala na ginpahanugutan ang anuman nga sahi sang sakayan nga makabiyahe sa baybayon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka dumaan nga martial arts ang ginatudlo sang Survival Arts Academy sa mga kabataan kag kababayin-an para mabuligan sila, maproteksyonan ang kaugalingon. May report si Romeo Subaldo. Ini ginatawag nga halad. Dili gina-apply sa mga estudyante ilang mga natunan nga basic techniques sang ancient Filipino martial arts nga Pekiti Tertia Kali. Kilala man ini bilang arnis o kun eskrima. Si Jamie Yankovic, ang founder ng Survival Arts Academy, ang nagtipon sa sining mga kababayan para matrain sila. 3 more times, go! 1, 2, 1, 2, 1, 2, count! 1, 2, go! 1, 2. Halin sa paggamit sang ratan nga baston. Sa eksakto nga pag-atake gamit ang baston. 7, 8,
kag kung ano ang himuon kung may maatake nga persona. Tanan ini ginatudlo sa ila para mapangapinan ang ila kaugalingon kung kinahanglan. So it's really about bringing the ancient knowledge back to the people, to the current time, to help protect against violence now. And it's very important for me and for our community to develop power and strength and confidence to respond to all the violences that we're already dealing with every day. Libo na ang na-train ni Jamie gikan sa nagkalinlaing nga parte sang kalibutan, mga babae kag kabataan tanan. Pila diri sa mga estudyante niya sa Bacolod, luyag mapangapinan ang ilang nga kaugalingon ang bukod nga nagsunod sila sa academy. I'm fond of walking by myself lang gid. Distressing. So muna anang aware man ko sa dangers nga that come with it. Stop cowering and being afraid of walking out at night. You know, we need to feel secure man bala in our own space, and we're trying to reclaim. Si Janice Uychat, 21 years old pa lang pero may mga sitwasyon na siya nga inagyan nga nalikawan niya kung tani kung nakahibalo siya kung paano depensahan ang iyang nga kaugalingon. Actually, isang first class ko, naghambal gid ko like wow, like my teenage self really needed this because like damo gid ko situations nga I could have avoided it. Pero hindi pa ulihi ang tanan, ganit nagsulod siya sa academy. Si Celine Escamos naman, nag-jogging lang sang bulan sa Setyembre sang hinali na lang siya ginatake sang snatcher. Nagapasalamat siya nga nakabato siya kag cellphone lang ang nakuha sa iya. So, ang moto bisan ang muscle memory ko do hindi pa amugid na be ka good, but knowing that, so ako yan nagsinggit gid ko sa iya kag do nag-follow na lang dayon sino nakasinggit kung nakapautuas ko. Na-release mo ang emotion. Na-release kag nakabato ko siya kahit pa paano balaw. May mga panahon man gani kuno nga ginadala ni Celine ang iyang nga bata para mag-training man. Sa panahon kuno subong hindi masigurado kung sino ang imo nga masugatan sa dalan. Gani dapat preparado ilabi na ang mga kababayan. Yes, it's very important that we preserve our culture because if not, it will die. Yeah. So we have to keep passing it on, and most importantly, to teach the children, to teach our young ones, you know, how to protect themselves, where this knowledge is coming from, that it's a long, long history. You know, more than, I mean, Pikiti Tertia traces its roots more than 2,000 years ago. May virtual classes sila kag subong, mayara man sang face-to-face classes kag sa open air nga area. Ang venue sa ilang mga training may baluan sa ilang siling nga Facebook page para lang ini sa mga kababayan kag mga kabataan. Well, siguro aside from nga makapabalhas sining nga martial art no kali, pinakaimportante sa tanan nga mapangapinan sa mga babae lang yourself. Sa sining nga panahon. Gani man no? Especially yung kabataan. Not for anything ha, nga mga harm kaya sa iban. Importante nga able ka man to defend yourself sa kung in kaso may mga wala mo ginapaabot na matabos. That's why kina-offer nila Barb sa tanan nga mga babae kag kabataan na gusto mag-training. Survival. Kag sa storya to sa duha kita mo nabutan sa sitwasyon nga kinahanglan nila protect nila self nila nahimo nila because of this nga mga skills nga na-learn nila. Kay may ang mga amo na hitabo kis wala mo na ginapaabot. Yes. Kaagapit ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. 10 days na lang, Pasko na. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.